Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! May kami sa liwat, kamusta naman mga palangga na buntag palabati, region-wide mga palangga kita sa nabilin 50 minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 7. Sa Biyernes sa mga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team aton siningang mga correspondent sa liwat na Manila siya padulong sampin na kaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sining mata kadulungan oras sa kagabiyon ang atong sining patrol to crosswind patrol kay na panagalambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan kag ato naman liwat himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sana naman nga mga eventualities from where the action is para si aksyon John Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piluto. Was-was ko na mayari lang kung maisip importante while lang mali sa aksyon papang Nixon Tahom. Ang pagbantay pa natin sa pinakaulihiman nga mabalita update sa national kag international monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod Friday night. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Depensor. Op naman kita sa katong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup kay Security Guard Tunog Banwa with Security Guard Campaner, upod kay IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog sa Dansang Bago, buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kinanda ng inyo sa lagad ang kurban, Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin 48 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Una nga ba sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawa sa Santol Plus Herbal Capsule.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pag ini pagkabayan sa ato sa kapagpagalagad, giradulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen. Sa aksyon! Aksyon! Radyo! Sa sinigabahan sa tabalagat, i-check na ka ito sa Sininga Patrol to Crossfit Patrol. Kamusta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat kapag libot-libot ni Aksyon John Diaz? Sitwasyon from where the action is. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Report! Diyan si Aksyon John Diaz, Observation Report sa Patrol. John, maing gabi. John, please come in. Alright, maing gabi, Aksyon. Maing gabi sa totaran nga mga ka-aksyon. Yes. Patulog ko rin kami rin along sa Kinodrive. Kami tabok mula sa Riverside Medical Center. No, dari kami naglabaya. Okay. Dari kami abis may backup to. Nasugatan namon duwa ka mga patrol ka police station number 2. Okay. Kita namon duwa man sila sakay nga magipangdako pa ako tawhay gurong area of responsibilities ang backup to ay kay duwa kito may nadali karon nga gabi ang pulisaw. Tawhay, guro, tawhay. Tanda na to na curfew. Curfew na pala alas 10 no? Alas 10 na. Correct. Ito yan. Korpyo na subong? Ha? Korpyo na subong, basi lipat sila. Curfew na ganun kabi ba sila gnaw-naom sa na inyong schedule? Klaruhon talang ang korpyo, wala pa ya ang 8 p.m. to 4 a.m. ha? Man, namogid. Ay, anong signal mo naman? Dahil nagkaprito kasang ugada aw? Oh, liko abi check ana bi tawag ka special com mo kayo imo sini nga signal sa Chapi tapos daw naga prito kadara sang uga no katulad sa pagprito ni Jomari sa sagwa kung magpanyaga ta no. Balikan ka sa aksyon na John Diaz sa special com observation report sa patrol basi lipat kamo ang curfew bala alas 10 to ba alas 4 sang kagan way pa niya mag-take effect way pa niya maprubahan niya ang 8 p.m. Action John please come back. Jan? Exactly, no? Yes, ako na sakto na sa 10 p.m. pagyako ng aton nga curfew dari sa may syudad sang Bacolod. Rason yung nga ang mga pulis na galambiyong na. Yes. Ang sirin ka barangay Panong ko'y kainan nagtokar alas 10 ang gabi. Correct. Kaya alas 10 din man ang curfew mo, wala man nga changes in terms of curfew. Gani. Ay, lang guro aton mga ka-aksyon sa anunsyo para legit galing information gid. Matis na sa aksyon Radyo Bacolod, no? Yes. Ay, pwede man sila damo diga text ako niya sa sinisan taga barangay 25 8 p.m. Way pa ah. Wipe pa. Way pa anunsyo ah.
why pa pagbago, no? Oo. Kaya na naman yaman ng interview Yes. sa firing line with Bacolod City Administrator M. Ang, kaya mag-clear nga wala changes, no? Gani. 10 p.m. yapon. Ulat sila. Ano na po may changes? Gani. Mga balala nila action na kung may announcement, may balita dari sa action radyo, mamatod na may changes. Kung may ara again man. Doon na pero ba naging ba ng ordinansa, pero wala pa rin in effect, ito may mga proseso pag nga legal nga maagi action erect. No? Parang sigurado sa balita, diri sa Saxo Radio. Oo, dari na sila. Basiyan na lang nila, no? Okay, ang kada anunsyo, tadi kagapalayag, may kamaturan. Gag may ginalinanggid ang balita, no? Correct, Wala precisely. Oo, ginauma. Well, anyway, kay nabla na libot kami dira sa may downtown area sa pila ka mga remittance center. Okay. Kaya ongoing gyapon ang tagtaganay. Hasta Subong? Away na tapos sa kay na. Pero karon nga adlaw, I mean, Ang paglantaw mo dyan sa pagtapos, mga more or less, mga nanong oras, gid? Gatapos sila earlier pa, mga by 4:30 or 4 p.m. Kay kabalo ka, Kay ako ng Naya- barangay nakapreparar. Kay Naya si Action William daw, alas 8 alas 7 na tayo tapos. Mga 7 p.m. usually, amo ni ang mga bilin-bilin na lang siguro action direct. Gani. Kay sila ni ang, for example, ang ilan number, bala, may delay because among merak gulpi go offline ang remittance center. Kadi ka duwa nga rason, usually ang ila remittance center, layo pa. Gani. Like example, karto ka sa may Bansilingan. Ang iban, ari pa sa may Robinson, Mandalagan. Ang iban, ari sa may Sumag. Hindi yan lang adala sa iyong barangay. Rason yun nga, may makisami mga delayed. Expect mo tani, makaabot ka earlier. O galing kung kung ginadulong ka may diya sa lakyan, kisa tingog-tingog pa, laton mong iban. Para buto dito, kinala mo pa magpila. Or, hanggang katabuong kaisa, especially kung sa downtown area, ka-action direct, papilaon ka mo, may mga instances nga balon ka mo pwede, balik na lang ka mo dugay-dugay. Yes. Butante may numero ng amudra, kay para masunod lang ang ikwan, nga social distancing. Correct. Amo nang sa mga remittance center, especially sa downtown mo. Pero ang subong, ang iba na po nga mga ka-action, kung ibang tindahan ang diretso, may araman niya nagadiretso sa may luto outlet. Hindi ba si pangangay? Gani, nagbalik ka ba ang pagtaya ng loto sa Lunes? Ang swerte lang, hindi mo mapaktan mo. Mugid, iba niya, lalabot merkado, lakos naman, pero mo, sa ko naman, loto outlet ka naman. Ang iba, may araman, nagsurek nga merkado, ang mga tubang. Dito rin sila doon ba pamakal? Kaya namin dire, may mga barangay na ginagulong nila mong sumarimitan sa center. May ara, pero ang pagpulo, yati, masiglansig na lang sila. Correct. Kaya buti nga ako pagpulo, hindi nyo mabalaan, so hindi kinakadto. Kaya ikaw na lang masigmansig puli, no? Basta importante, ang kwarta king kuha nyo gamitan nyo sa husto. Yes, gamiton gito gusto. Mas Amo na ba, ano ang na lang na. importante. Pagkaon abi, pwede mo dugang kapital kung may luyag ka nga ipatindog o ipisahan nga negosyo. Subong dan na panahon ng tao do ang panumduman negosyo na lagi para may harap na dugang-dugang sa kabudlayan subong. Alos na naganegosyo na kundi gani sa mga establishment, yung mga online yung mga businesses sila nga ginasudlan action direct, no? Correct. Ari kami di karon nga gabi sa may Lacson, like I think the 17th Lacson Street. At isigi pati yung may nag-construction, pati na blang ginabuhaan, na blang nila ang sa may kilid sa lupa, na blang para tumigin ano sa marina pang no? May marina nga connection na siguro. I think yan naka-internet or cable connection. Correct. Yung sige pa rin sa Lacson, pero wala man obstruction sa dalan. Kaya ang sidewalk naman ang ila mo na actually yung ginabuhaan nila. Kaya wala man nila ginabungkal, balik ginabuhaan at dalom ng makot-kot ng sinabi, malusot na actually direct ang tubo, hindi ko may barina na para gangot na ito na sa dayon, dire-diretsyon na lang ina, no? Amo nang ginobra, dire kilabanan, sa mga construction firm, dire man mismo sa may syudad siyang Bacolod. And naman ang pinagawang sitwasyon, dito tayo naman ng mga salakyan na gabiyahe. Salamat kita kay Way na nagturuperitsi. Salamat. Kaya na, pinag-puripisyo sa karoon ni gabi ka namin na kaya manayanaya ang panahon sa palibot sa syudad siyang Bacolod ang syudad. Yes. Kaya naman ang pinagawang sitwasyon sa palibot sa syudad, mga balita bantayan sa pagbalik report sa patron. Pero sa itong mga kakson tandaan, na isa sa mga rason sa pagtugas sa waladihan sa panlawak sa mga paguyang o kung ang paglubos
At ang mga kagsun sa mga panahon ng sa Batro. Jan? Sa Batro. Action na rin. Siling ni Sir Media, ni si Sir Mon Lopez mo. Ano naman? Siling niya dito, fiber optics na siya, ang gina-construct da. Oo, gani. Ginapawalaan to lang gani. Oo. Yung tawag Iyan dito. Iya na ka dito telecommunication. Amo na ba mga China. ginapatindog na tower sa mga ma. Kaya ka China na. Oo. Oo. Iya sa taga Davao base na sa tagiya. Correct, correct ko. Kinalaman na. Galing kay may mga tower ginapatindog. Galing kay Subong Dodamo nagapetisyon nga mga pumuluyo kay Tikol Basa sa Redick. Ba? Di naman ito sa sonog sa direct no. Ano Gani. na, rekta dali sa patrola, taglibot sa Bacolod-Action Sandias, so nasa lugar sa Action, sa Bacolod-Action, Numacho. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan sa imo sining report live sa Patrol 2. Balikan tala sa Action Jan Diaz sa dugan ni Action Balita. May kabidira kay Benjamin Manoho. Nagapaurok-urokin sa aton sinipamalaga si Toto Benjamin Manoho. Kag may kabidira sa kay Lucas Sebastian Herminal. Alin kay Jan frontliner ang Panamyaw. Ang report ni Aksyon Jan Diaz, ginadulong sa inyo sa kaluhan sa live extension. Aksyon! Aksyon Radyo. May gabi dira sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Banwasang Valladolid. Mr. and Mrs. Fred Niña and family. Nagapaurok-urok na sa atong sininga pangalagad. Hindi man kompleto gabi kung hindi sila makapaurok-urok. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa Fujairah, United Arab Emirates. Si Ted Neri, Araman, check attendance. Ricky Abuana, si Lelabet Niña, Araman, nagapa-urok-urok sa atong sininga pangalagad. Si Alexis Wing Torre, tangay lang iyang pamilya sa Paranaque, kagdara sa may Valladolid. Wing Torre. Sang UK. Si Babski Bams Gonzaga, check attendance lang, ara siya nagalantaw. Si LCJ, meet mayong gabi, kag mayo lang dira nga pagpaurok-urok. Si Denver Kiatson, Action Night Patrolman ang iya sinigina, pamatian. E-check na ang mga report na gikan sa aton nga mga correspondent na to report live. Gikan sa Northern Negros sa ato siling San Carlos PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Stephen Presquito, line number 3 sa report. Stephen, may gabi, please come in.
Iya sa action Eric, isa naman ka drug bypass operation ginapatigayon sa aton nga Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 o sa diin sa may San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental, sa parehas man gihapon nga lugar sa kahapon man nga gipatayan nga bypass, no? Pagkaroon lamang ini nga gabi mga alas 6:15 kaginat, ang amo nga mga person nga sa din nga o ini mga suspetsado nga mga high value individuals ang amo nga naaresto kag ini nga isa ka babayi nga ginkilala ini si Flor de Les Agravante E. Fernandez kag ang isa ka lalaki nga si Marvin Nazon Hilado. Sa diin ini nga mga suspetsado pareho nga man nga residente sa nasambit man naton nga lugar kag sa diin nakuha sa ila posisyon ang kapin sa 50 gramos nga ginadudahan ini nga shabu nga sa diin nakaputos ini sa isa ini ka bulto nga ice sa iya sa ice wrapper, no? So kag isa ka gamay nga isa man ka bulto. So gani nga kapin ini sa 50 gramos so pa sa aton ng mga PDEA agents kag may valor ining street value o nga 350,000 pesos. So ang mga suspetsado gilayon nga gindala sa aton nga kadako sa PDEA para ipa-drug test ni kag sige naman nga ginadala ini sa aton nga kwerpo sa aton ka pulisan diri sa siyudad sa San Carlos. So karon nagapangatubang ini sa kaso ining duha ka mga suspetsado sa RA 9165 o kung na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang mga nag-report kita lang diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito live report sa San Carlos. Ang balita ng Aksyon Stephen ginadulong man siya sa kaluban sang DTX 500 capsule. Para sa kompleto nga management sa nga Liberty Detox, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw, may ara detoxifying compounds sa nagatinlo sa aton sa nga dugo kagatay. Ini man mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Magtumar, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Halin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, may balosman nga report. Ang ato sining nasagay, Escalante PNP Correction with Aksyon, Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa number 3 sa Aksyon, Tam Monforte sa report. Tamang gabi, please kamin. Sa Action Eric, may gabi sa tumatag palamati subong man sa programa Action Night Patrol. Agosto 7, tuwing 2020, sa may Purok, Asusina, Barangay Old, Poblasyon, Ciudad de Escalante sa 100 person ang gin-operate sa operatiba sa Escalante City PNP sa taga-supervise iyan ni Police Major Keljan Bisque. Ang ining persona Action Eric gin-serbihan ni isang warrant of arrest kag may criminal case number 20-5195-1 and 20-5192 sa pagbayular man iya sa Republic Act 10175 Article 2 Section 4 PAR kag subong ining persona Action Eric may gin-recommendar iya ang korte nga 20,000 pesos para naman iya sa iya nagataigo na temporaryo nga kainwayan ining persona ang subsinte artao ipablatis 27 anyos lalaki kag naga-star iya sa Purok Atsina Barangay Old Poblasyon Escalante City kag subong ining persona sinirek punong sa custodial facility sang Escalante City PNP sa kiyat-iya mabahin isa naman iya ka persona sa gihapon ang gindakop sang operatiba sa Escalante City PNP
nga nagbayular man niya sa Republic Act 9287 o kung ining ginakilala iyang illegal gambling, especialmente ining high alay. Mo sa gyapon nga oras, alas 4 sing hapon, Agosto City, 2020, sa may Purok o Konsitio Bangkal, Barangay Nugunog, Escalante City, ang suspitado mo si Felix Parnaso Jr. Ilocsen, 62 anyos, separate din sa iya ginaisaran ng Sitio Bangkal, Barangay Nugunog, kag ining suspitado action erect gina-aktuhan gid, no, caught in the act nga na-engage sa illegal gambling nga nagapataya sining high alay, kag bangod sini nakuha sa iya position and control isa iya ka tipster, kag may code name di siya nga solar, kag different number combination, kag isa ka bundle nga tipster pagid with code name solar 20 pesos nga sa diin kwarta nga gingamit sa pagtaya sini action erect sa iya, kag isa ka color black nga ballpen, kag isubong ang persona ara sa gyapon hunong sa custodial facilities ang Escalante City PNP sa nagakaigo iya nga disposition. So para sa nari kamo madulong aton mga balita nga aton nasagap kahapon, kag subong matawhay iya ang aton diri syudad sa Sagay, kag matugnaw sa gihapon. Amo na ito madulong sa sining gabi, gikan diri sa syudad sa Sagay, Action Tamon 14 nag-report o nasa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Tamon Forte sa imo sining report live dira sa sugad sa Sagay kag syudad sa Escalante. May gabi dira sa amigo ko kay Jeramil John Celes. Forte amigo ko si Jeramil John Celes. Noy, may na nga pagpaurok-urok ka. Pamati sa aton sining program. Para sa Bungalantaw sa aton sining live streaming. Sa kay Pegasus, may gabi dira kay Pegasus. Kay Madam Tina Mabugat, ang General Manager sang Mang Ising. Inasal dira sa reclamation area kay Police Colonel Calixto Mabugat, ang Rias Regional Director sa Western Visayas. Ang report ni Aksyon Tamon Forte, giradulo man siya sa Kalawansang, may TC, nagapangita kabala sa antioxidant vitamin para sa mata. Alin ang may TC, ang alkalang vitamin C, napamatod sa mga siyentipiko, maayo balatian sa mata. May TC, baka buli sa medyo blurred kapapanawan, cataract man o kon glaucoma. Para sa epektibo, Lavinamor, ang ato sining Northern ako Central Negros Correction sa iratipon nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Hari sa Action Percival Binamor sa report first, may gabi pres kami. Mayong gabi Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Castellana Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Ramel A. Bustamante, upod ini ang aton alert team nga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya kag ang iban nga mga katapo sang alert team nagkandak sang operation against wanted person mga alas 11:45 sang aga dito sa barangay Sagang, La Castellana Negros Occidental. Ginaresto dire pinaagi sa warrant of arrest ang mga persona nga nagbayular sang illegal gambling o kon sa pagbayular sang PD 1602 nga ginkilala dire si Mayjoy Abayon E. Salmoren, 21 anyos,
kag ini siya dalaga, wala sang obra, kag pumuluyo sa hacienda San Jose, Barangay Sagaang, La Castellana. Kag ang kadua dire ginkilala sa kay Peter Paul Vicino y Salmoren, 19 anyos, kag pumuluyo man sa inambit nga lugar. Kag ikatatlo dire ginkilala dire sa kay Mario Salmoren Castañeda, 68 anyos, kag pumuluyo man sa inambit naton nga lugar. Ang operasyon isang aton kapulisan ginserbihan ini sila sa warrant of arrest nga may criminal case number NR20-014 sa violation sang Section 1 Paragraph A Paragraph 1 sang PD 1602 sa illegal gambling. Kag gin-issue ini ang warrant of arrest kag ginpirmahan ni Honorable Joseph Gidon C. Valencia, Municipal Trial Court 9 sang Castellana, Negros Occidental. Kag ini may gin-issue sadto sang July 14, 2020 kag may bail recommended ini nga 30,000 pesos para sa ila nga temporaryo nga kahiluwayan. Liton kita aksyon Eric sa may siyudad Iyaya sang Bago. Ang aton nga kapulisan man nagkandak sang operasyon sang illegal gambling sa gihapon aksyon Eric. Kagagining operasyon kinapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batusan, Chief of Police sang Bago City, upod ang alert team mga alas 12 sang ugto dito sa Purok Riverside, Don George, Aranita, Bago City. Ginkilala dire ang mga suspetsado, Sanday Joven Aguilar E. Suarez, 31 anyos, may asawa, kag pumuluyo sang Purok Tuburan, Barangay Malingin, Bago City. Kag ini ang ikaduha ginkilala dire sa kay Dinis Hasildo E. De Los Santos, 40 anyos, kag pumuluyo sang Purok Langka, Barangay Caridad, Bago City. Kag ini ang duwa aksyon Eric, bale na lagyo ini at large ini kag ginapangita sang aton kapulisan. Kag ang isa dire ginakilala kag si Arturo Abrica alias Lanto, no? Ini ginapangita man sa atong kapulisan. Kag ang isa ka minor de edad kag ginrefer man sang WCPD Action Eric, no? Minor de edad ginrefer sa aton nga DSWD. Ini nga operasyon sang aton nga kapulisan, ini sila nadakpan nga nagaakto nga nagapahibag iyaya sang damang o kun pinustaanay sila sa pag bulang iyaya sang damang, imbis nga manok, damang ilang nga na pahibag. Na-recover sa ila posisyon kag kontrol ang 8 ka box sang nagkalapulo ka mga nagkalalain-lain nga itsura o kun sang damang, no? Nga may mga rasa ini nga mga damang kag mga parapernalyas, kag nakrecover sa ila ang 300 pesos nga bit money o kun ang ila nga pusta. Karon ini ang mga suspetsado ara karon sa custodial facilities sang Bago PNP kag nagaulat sang kaso nga ipasaka batok sa ila. Amo ini ang aton nga natipon nga balita gikan diri sa aton namtangan mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jupre Sabanta kag Honorable Joseph Embultorio sang siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa aton namtangan para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Ayos! Salamat gid aksyon Percival Villamor. Ang report ang si Percival Villamor halin sa Central Negros, giradurong sinyo sa Kalawang sa Santon Plaza Coffee Mix, Buluban, Istorya sa Barkada,
subong naka-establish siya sang maayo nga signal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa Action Roger Goteb, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, mayong gabi kay may gabi sa mga ka-aksyon. Mayara kita diri Action Eric na good news kag bad news sa COVID-19. Sa bad news, may ara Action Eric na duha naman nga nagpositibo sa sining COVID-19 sa Sudan sa Canberra na 38 to lang kaya lugar naman ang duha. Confirm case nga patient number 37 isa ka 45 years old na lalaki kag isa ka seafarer nga nagalin sa Canada asymptomatic. Kagkainagid lang sinigid lang mga apo na maton nga ang iya sining result alin sa provincial health office nga sa diin PCR test positive Action Erica. Risagin transfer gilerman sa may baysang Banwa sa Ibe Magaluna. Ang patient number 38 naman 29 years old ini seafarer alin sa Turkey kag nakainaman na baton ang iya sining result sa City Health Office alin sa Provincial Health Office ngayon siya ang nag-positive. Na wala pa diri gali madugang pa kay man subong may isa ka nurse nga nag-duty sa District Hospital ang nag-positibo man na kinere kiniging konfirmar ni Dr. Maria Victoria Banez sa sining interview. Audio may ara sa isa ka frontliner na nagpositive niya sa District Hospital. So, naka-isolate naman siya sa buong even before na nag-swab sila isolated naman siya nga daan dito sa ilang facility. So, ginapatigay niya sa Eric ang contact tracing. May kantalan sa sining bando ng positive na frontliner kung sa kanars na sariin nag-duty Action Eric sa bahin sa Cadiz District Hospital. May good news naman ka may apat man ka mga naka-recover, fully recovered din ang patient number 16, number 18 kag number 20 kag subuman ang number 21. Ang patient number 16 42 years old kag LSI halin sa Makati. Ini siya ang negative na sa repeat test kag fully recovered na discharge na. Ang patient number 18 naman 21 years old kag isa ka LSI halin sa Santa Cruz, Manila. Ang patient number 20 isa ka 5 years old nga bata nga lalaki nga nagalinman sa Quezon City LSI. Kag ang patient number 21, 9 years old, nga lalaki nga nagalinman sa Quezon City. Dugang pa sinigati, good news man, tungod nga ato ang napatay sa Cadiz City Emergency Clinic sa diin, ginatunaan sang lockdown. Sa nga Cadiz City Emergency Clinic, ang nagwa naman ang result nga iniman ang negative atong napatay. Okay, so, nang good news kay atong napatay natin na ito bala tayo sa Salem. Negative na niya nga swab result. At the same time, negative naman sa mga pamilya, including ang tanan nga sa emergency clinic, negative na tanan. So, good news sila Action Eric, kag matapos kasi sa 3 kadlaw nga lockdown, kagin disinfect ang bilog nga building nga pasilidad sa Cadiz City Emergency Clinic, kag ang swab test ng mga empleyado na naka-duty sa itong panahon naging negative man, kaya na lang nagbukas na, kagagbato naman sa serbisyo ang Cadiz City Emergency Clinic diri sa siyudad sang Cadiz Action Eric. Mga balita at manulog si Martineo, Direktor Risato ng Taganda. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon, Roger Gutierrez report. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol. Ayos, salamat kinaksyon. Roger Goteb live report sa Cadiz City update sa COVID-19. Dira sa may syudad sang Cadiz.
Magabidara kay Maninoy, maing kay Maninay, Chari Salvacion. Gapa urok-urok na sila ho. Balik kita when we come back. Balik ka report sa ito sila Patrol 2 with Action John Diaz. Pagkatapos na sa importante nga mga pahibalo. Ang inyo nabatian. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
malas ang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol! Pabalik tiri sa tumulagat mga kabidara sa kay Kumari Rowena Jopinis Baquiano. Nagapaurok-urok pa si Mary Ann Efren araman check attendance. Si Elmer Orias kag si Michael Talatala. Si Neil Jan Di Palubos. Check attendance lang. Misa Mrs. Ramon kag Lilia Taton. Sakay Misa Mrs. Remo kag Clarita Tampipi. Toto Clark Tampipi. Tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Justin Mark Poras mayong gabi. Kag manandara nga pagpaurok-urok. Pamati. Sakay Fatima Tubil. Pa-check attendance lang. Nagapaurok-urok gid pamati. Sakay si Ray Jose Danida, kay Rachel Tabataba, sakay Nidsta Biada, nagapamati sila, no? Sila ni Jong Banares, sakay Jamer Cleo Bulios, Linlin, sakay Alexa Badiles, Arlie Hanolino, sakay Idol Albic Poy Hinulan, check attendance lang, sakay Dave Gasapo, may kabigid, ha? Toto Dave Gasapo. Christy May Bilio, check attendance. Kay Valencia Kenneth. Gerald Contrivida, check attendance lang. Action Night Patrol ang ila sila pamatian. Sa kay Andy White da, mayong gabigid sa kay Nikki Went. Sa kay Lionel Tarusan. Cathy Veer, mayong gabigid. Sa kay Arnel Kunde. Mayroon nila nga pagpaurok-urok. Sa kay Jacker Wild. May gabi kay Jacker Wild. Sa kay Jocelyn Libuon Dispuho. Sa kay Madam Watski kay Trujillo. Sa kay AG Portillo. Resco Jamie. Sa kay Clark Kevin Pasilan. May gabi kay Clark Kevin Pasilan. Sa kay Rayful Man. Gapa urok-urok gid sa Action Night Patrol. Balikata ka to sa Liga Patrol to, balikata to sa Liga Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan sa balik report dyan, Piskabat. Arestado ang isa ka 40 anyos nga lalaki matapos agyenserbihan. Sang warrant of arrest sinigid lamang akonpon serious ang dalan magsaysay dra sa may BGMP barangay Takuling Surad sang Bacolod. Ang persona ang ginkilala kay Junjun Rosario, 40 anyos, residente mismo sa Purok Lison, barangay 1 Surad sang Bacolod. Ang warrant of arrest ang may kaangtanan sa kasong iyaging komitera may angod sa paglapas sa Republic Act 9165 sa idalam sa Section 12 Article 2 may criminal case number 1845-48-3 nga gin-issue naman warrant of arrest ni Honorable Judge Febe Gargantiel Balbon, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 45. Ang warrant of arrest ang ginpapanaog sa itong Setyembre 3, 2019 patok dari kay Rosario. Karon ini sa nagpapilindra mismo sa paginakop sang mga kapulisan. Update ako direct sa pinakauling record sang Bacolod City Police Office in terms
nagkaladakpan o kung nagalapas sa protocol ng pagambala, nagdangat na sa 249 mga nagkaladakpan sa una nga 5 nga adlaw sang bulan sa Agosto. Bangod sang wala nila pagsuksok sang face mask kag wala pagsunod sa social distancing sa syudad sang Bacolod. Sa Bacolod City Police Office, nakadakpan nila na bulubanta ini 6,279 na Pugod Mayo Biente Action Erect. So nag-operate diri Police Station number 1 to 10, kaupod man na mobile patrol group, Bacolod City Mobile Force nga nagresulta sa 49 ka mga violators sa itong Miyerkules, may 46 ang Martes, sa Lunes naglabot sa 46 naman, sang Domingo 46 man, kag sang Sabado 49 Action Erect. Balik tagikan sa patrol, taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa bato sa Action, sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Light ka. Salamat kay Raxon John Diaz, may kabidira sa kay Mildness, kay Robbie D, kay Boy George, sa kay Shen Stephen Bilonio Diosanta. Nagapa-urok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa limanan ng Action Night Patrol Program, kita magkatakop temporaryo. Kita na kita sa buwas sa Sabado night, last 9:30 to alas 11. Kay ti kon Biyernes, isa na kita ka oras eh. Ato sa mga patrol yun at reporters in action nga pangalagad karong gabi. Action Tamon Forte, Stephen Presquito, Percival Binamor, Roger Gutib, of course Action Jan Diaz sa Patrol 2. Ato nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Jennifer Sibungada may gabi. News Anchor Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Company with IT Expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalaan, back-to-back Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa mga Station Manager Action, Nona Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagat ang Kormana Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbarang siling adios, amigos, hasta la vista, yung magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo sila papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ambil ko po sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.